polling precincts. Ini sila ato na sugilanon ang pila sa ila kag ang isa sa ato nga istorya nagsiling nga nagapila gid man siya ugaling tuman kalaba sang pila rason nga nagpulo-pahuway anay siya kag nagpungko diri sa umbrella. Yari naman diri daan malakatan ako siyang gamay no para ma-establish nato ang sitwasyon sa sulod. Ang mga makita mo dan sa video, mga nagahulat man na sila sang ilang turn para makaboto. Ginapaatag sa aton sang DepEd officials diri sa Jose Rizal Elementary School nga napulo lang ang pwede makasulod sa polling precinct. Inabana sa mismo nga ginabutuhan. Sa pulo nga ina, 6 ang regular nga mga voters, kag 4 dira ang mga priority kasubong sang heavily pregnant women, senior citizen, PWD. So that's why kung may mga yara sa na-mention natin nga priority, ginahataga na sila 4 ka slot sa 10 nga sarang makaboto sa sulod. So paatag nila, ako isa sa mga rason kung na medyo mahinay ang botohay. Yari naman niya dan, I hope kitaon, sa second floor o kasi kaduha nga panalgan sang sininga eskwelahan, malaba man ang pila. Ang paathag naman sa ato nga na interview kaina nga mga DepEd officials, mayara sa ang tagsa ka presinto, mayara sang holding area. Ugaling nga puno naman ang holding area rason nga ginpapila sagwa samtang sila ang makasulod sa holding area. Ang yara naman sa holding area kung okay na to ang pulo sa sulod nga makagwa, amo naman na sila ang ibulos. Makita man naton nga may mga kabataan ng iba nga dala, posible sa aton nga pag-istorya sa ila, wala sila sa may mabilinan sa ila tag sa kapulian. Although, remember man naton nga nag-aabiso ang COMELEC, especially nga sa COVID situation, subo nga ang mga dapat lang kung tani nga magboto, amo ang sarang makakadto sa tagsa ka polling place. Hindi na lang natin din ipakita ang nahung sa mga kabataan, pero amo ina ang sitwasyon diri. Na istorya man natin dan ang DepEd kag ilaging siling nga 19 ka mga clustered precincts ang yari diri sa Jose Rizal Elementary School. Nagakasayuran nga more or less 14,000 ang mga botante sa sininga polling place. So, posible, tungod nga 14,000, kag hindi man takabalo kung nagdulungan sila tanan or posible man sa medyo mahinay nga pag-idog sang botohay, amo ini ang nanging sitwasyon nga naglaba ang pila sa sininga bulutuan. Daan ang nagaboto diri sa Jose Rizal Elementary School, gikan sa barangay 10, Tubtub 16. So, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sa aton nga paglibot-libot, aton man dana sugata si Attorney Revo Sorbito, ang Acting Elections Officer sang siyudad sang Bacolod, kag iya gin siling nga so far may aragid man sila nabaton nga report bahin sa technical nga problema sa mga vote counting machines. Pero padayon ang troubleshooting subong kag sunod sa iya base sa iyang impormasyon, wala pa man gid sila sa may nabaton nga report nga may nag-untat nga botohay. So far siling niya ang pila nga initi ang aton nga video would say it all nga ginatinguhaan man kun tani ang pagpatuman sang health protocol, pero amo ini ang sitwasyon subong medyo ikit-ikit kag mansigulat sang ilang turno para makaboto. So far dan amo ina ang latest gikan diri sa Jose Rizal Elementary School. Balik sa imo Dani. Kabay pala masolusyonan aton nga problema dira subong, and I'm very happy to see nga madamo gyapon sa mga botante. Madamo nga salamat Barbara Mijares live naman sa Rizal Elementary School. Sa masunod naman nga balita, may napulo ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga ang nagapapiling alkalde wala sang kasumpong. Sa anom ka mga distrito sa Negros Occidental, ang 5th distrito ang may balantayan nga pagsambuwa. Yaring report ni Barbara Mijares.
Masiling nga pinamilya ang dalagan sang politika sa Quinto Distrito. Kung hindi maghimata ang tandem sa mayoralty kag vice mayoralty race, sila man mismo ang magkasumpong. Sa Himamaylan City, magpa-re-elect si Mayor Raymond Tungson kag Vice Mayor Justin Dominic Gatuslao nga magkapartido. Challenger ni Tungson, si board member Ernesto Agustin Bascon nga sadto anay nagserbe man nga alkalde sang syudad. Tandem ni Bascon si Raymond Gatuslao. Sanday Bascon kag Justin kag Raymond Gatuslao ang maghimata. Nagapapili man sa mayoralty race si Eman Lumawag kag Julian Vasquez sa vice mayoralty race. Sa Banwa naman si Isabela, tandem ang mag-iloy nga Irene kag Juan Miguel Montilla sa mayoralty kag vice mayoralty race. Ginbunggo ni Vice Mayor Renato Malabor Jr. si incumbent Mayor Irene Montilla. Tandem ni Malabor si Rafi Uy sa pagka-vice mayor. Independent naman nga nagapapili sa vice mayoralty race si Job Mendeceles. Sa Banwasang La Castellana, mag-amay naman ang tandem. Nagpa-re-elect si Mayor Romayla Nicor Manggilimutan kag upod niyang iya amay Alberto Nicor Jr. nga sadto nagserbe man nga alkalde sang Banwa. Kasumpong ni Mayor Mai karon si Vice Mayor Manuel Vera nga ang tandem naman si Karim Feria. Sa Hinigaran, mag-asawa naman ang tandem. Nagapa-re-elect si Mayor Nadi Arceo. Ang asawa niya nga si Mary Grace Arceo nagapapili Vice Mayor. Tatlo ang challenger ni Arceo sa mayoralty race nga amo sanday Ronelio Nasyonggayo, Michelle Peralta kag Roland Tingson. Sanday Ramonito Barcoma, Benjamin Bugaay kag Jafet Jong nagapapili man sa pagka-Vice Mayor. Mag-asawa naman ang tandem sa Banwasang Binalbagan. Magasambuwa naman sa mayoralty race sanday Mayor Alejandro Mirasol kag Emmanuel Aranda nga sadto anay nangin alkalde man sang Banwa. Nagapapili man bilang alkalde si Ramil Carpio bilang independent. Ang asawa ni Mayor Mirasol nga si Mary Ann ang magakontra kay Councilor Gaudencio Baha Jr. sa vice mayoralty race. Sa Moises Padilla, magapa-re-elect Sunday Mayor Elia Garcia Yulo kag Vice Mayor Adrian Villaflor. Challenger ni Yulo amo Sunday Francisco Nazareno nga sadto nagserbe man nga alkalde sang Banwa kag Absalon Alconera. Sunday Gregorio Gayona, John Snook kag Antonio Tan ang nagapapili man sa Vice Mayoralty race sang Banwa. Sa pihak nga bahin, balantayan sa 3rd District ang sambuwa sang neophyte nga si Javier Benitez kag Vice Mayor Jerry Hover sa mayoralty race. Sa silay naman, magabungguanay si incumbent Mayor Mark Goles kag sadtuanay Vice Mayor Judith Gallego sa pagka-alkalde. May pila sa mga mainit nga bungguanay sa lokal nga piniliay. Karon nga 2022 ang sadtuanay. Gintinghuaan nga masugilanunan sang ilang nga koalisyon ugaling wala gid ini malikawan kag mapunggan. Pagabasahon naton mga comments sa aton nga mga viewers nga nagalantaw man sa aton live subong sa aton nga Digicast Negros Facebook page. We would like to greet a very good morning both sa voters and sa Digicast Negros nga nagagreet si Ibanez Sean Stephen, mayara man kita diri si Jubea Yap Janala, Ann Laanan is saying hoping and praying for honest and clean elections. Mayara man rin nga nag-hi si Daisy Behok. Yari man si Lynn Onate. It's nice to see you again also. Sanchez Teves Haylin, watching from Novaliches. Yun nga nagalantawgit sa aton. Bisan diin ka man, pareha sa ginhambal namon. Mayara man rin nga naghahambal si Pamela Marie de Mejilio. Good morning, Digicast. Grabe ang pila diri sa training center sa Barangay Estefania. Ari man diri subong, Michelle Ann Mendoza, Jose Rizal Elementary School. Barbara Mijares, nag-hi man siya sa imo. Watching also from Laguna Province, Edmond Ginabo. Updated man sila, bisan diin man sila subong nagalantaw. And so much more. So padayon lang kita sa paglantaw, kag padayon also sa pagtutok sa FMR 91.1 kay kita live subong nagahatag sa inyo sa mga latest nga balita. Subong kadto naman kita sa Mandalagan Elementary School. Kung ano naman ang latest dito, kamusta naman bala ang pila? Ara dito si Nico Delfin. Nick, kamusta? Yes, Danny, kung makita nyo subong sa akong likuran, kung man subong ka sang pila, alang din mismo sa gate sang Mandalagan Elementary School,
dire sa may Purok Bulak, sakop sa barangay Mandalagan. Madamo subong sa mga nagapila dani ang nagagamit no sang payong man nagabiti na ang init. Sa atong pagsulod man diri kay na magutok na ang traffic man magamay lang ang alagyan kag madamo na sa mga nagapark na salakyan sa kilid sang magtimbang nga bahin sang dalan. Subong man may mga nagabaligya, makita ninyo sa likod naton, may mga nagabaligya sa mga sidewalk no. Kag muna subong ang sitwasyon diri sa barangay Mandalagan Elementary School kag ginapabot man dani nga sa hindi madugay magaboto no ang Bacolod Mayoralty candidate nga si former Congressman Albi Benitez. Kay na dani sa aton man padulungan ang Estefania Elementary School dito naman niya sa barangay Estefania kag subong sa sitwasyon diri sa barangay Mandalagan amo man dito kadagsa ang mga bumuloto. Ang pangabay lang sang PNP kag labi na no sa mga volunteers ng Safe Pinas sa mga magaboto hindi gid pagkalimtan magdala sang kaugalingon nila nga ballpen kag kung mahimo gina-discourage man no ang pagdala sa mga kabataan sa sulod mismo sang polling centers. Tagsa ka mga nagasulod diri sa pila gina-check gid ang body temperature kag antes sila makasulod sa mga polling precincts para nga magboto. Madamo pa sang eskwelahan nga parehas man sining sitwasyon subong dani ang Apolinario Mabini Elementary School dagsa naman to subong ang mga botante kag pati na mga rooms for mga person with disability nga magaboto. May PNP help desk man sa dagsa ka mga polling areas may ara gani dani go offer no sang libre nga arroz caldo para sa mga bumuloto. Kag ini ang madulong naton sa inyong balita gikan diri live sa Mandalagan Elementary School. Para sa Pinilihay 2022, ini si Nico Delfin para sa DGCast Negros. Dani? Madamong salamat, Nico Delfin. Ako nang ginakatingalahan, kamustahan, magkuha body temperature after painit sa mga nagapila for many hours. Amon kamo gihapon ginasaludo kay kamo nga mga butante maski ano nga sakripisyo sa paghulat naton dira. Kita man tanan nagat paninguha, pati mismo nga raman for sure sa sulod sa mga precincts naton. They're doing as much as they can to ensure that we have a safe, especially subong we are in the pandemic sa gihapon and they are just observing all the health and safety protocols. Kabay pa lang, kita ang mga butante nga nagapakato sa aton nga precincts, kabalo man kita kung ano ang mga do's and don'ts naton, anong pwede dalon, anong hindi pwede dalon. Pero kung kami siguro diri sa DGCast Negros makahatag sa inyo sa nga few tips, make sure that when you go to your precincts, magkadto kita sa atong mga precincts, ara kita sa insyakto man nga kondisyon. Nakainom kamo sa insyakto nga tubig, ara kamo sa insyakto man nga state, kabay pa lang nga comfortable kamo and you are already decided so that once you get in, hindi na kita magadugay sa atong mga precincts. Dasig na lang pasulod, dasig man kita nga makapuli. Safely kita tanan. Para at the end of the day, we have voted safely and kita man, we are safe and health sa kung diin kita magapalauli. Kabay pa lang kamutanan, updated man because subong mayara kita netizen naman nga may nag-report or nga nag-report nga netizen nga may naguba nga VCM machine sa Handumanan. Kagyara dito si Marcian Muyko para maghahatag sa aton sang latest. Marcian, kamusta dira? Hi Dan, mayong aga. Mayong aga. Mayong aga man sa aton nga mga viewers sa live subong sa DGCast Negros. So ari kita diri subong sa Handumanan Elementary School. Kay man may ara nga mga netizens nga nag-report nga may ara diri sang mga defective nga VCM machines. Kag mismo aton man nga na-confirm nga hindi lang isa kundi duwa ka mga cluster precincts ang may defective nga VCM machines. Akon iniipakita nga precinct di sa number 234 kag 235. Hindi lang ko kapalapit masyado because medyo hina tong signal. But then, based sa akon nga pag-usisa sa kay Mr. Speedy Gonzales nga electoral board sa siningang precinct, ang iya ginhambal, alas 6 pa lang kaina, una pa lang pag-cast sang vote sa isa ka botante, wala na nag-andar o nag-jam ang paper. So that's why tub-tub karon para yun pa ang pag-kayo sa mga technician sa diri isang COMELEC para mag-andar ang ining BCM machine sa cluster precinct na 234.
So ang hambal pa sa aton ni Mr. Gonzales, may duha ka option ang aton nga mga botante. Option number 1, hulton nila nga mag-under gid ang BCM machine. So mahulat gid sila within the day para lang makaboto kag makita nga nag-counted gid ang boto nila, may resibo gid silang may nabaton. Option number 2, ibili na lang nila ang ilang mga boto o ang ilang balot, and then ang aton electoral board amo sa ang makas. Ang thing lang dire, wala sila sang kapyutan nga resibo. Mas pirma lang sila nga ila gina-waive ang ilang rights nga mag-cast sang balot, Pero ang electoral board amo man mismo ang makast sini once makayo na ang mga BCM machines. So duha ka bilog ang option sa aton nga mga botante sa diri nga mga clustered precinct. While abot sa cluster precinct 234, ang 235 naguba sinigid lang mga alas 8:30 kay na naguba man because issue sa scanner. So padayon man subong ang pagkayo sang COMELEC sa mga BCMs nga defective sa sining area. So amo sinakdan ang aton nga sitwasyon sa elementary school diri sa Andumanan. So ang iban nagahulat gid para sila mismo ang mag-cast sang ilang votes, pero may ara nga nagsulat lang sa balota, nag-shade, and then ginbili na lang ang ilang mga balota para ang mga electoral board amon mismo ang mag-cast karon sa ang ilang votes. So amo na sitwasyon diri na latest sa Andumanan. Dan? Marcian, I just have a few follow-up questions. No una, laba sa gihapon ang pila sa subong, given nga may ara kita sa mga amuni nga mga problema nga existing. Actually sa cluster 234, since napanghambalan na sila nga amo na siya nga guba subong ang machine, ang iba nagpinuli lang anay, nagbilin sang ilang nga number, ang iba nagkuha man sang number sang electoral board para mag-contact lang kung may kung ara na kung nagkayo ng ilang BCM kag amo pagkatunin nila. Pero ang iba nagulat gid mismo. Pero sa iba niya nga mga cluster precincts, padayon ang butuay ta, like sini sa cluster precinct 232, padayon ang pagpila sang tao kay wala man niya sang problema sa mga BCM machine sa dire. So silang nagahulat gid para sila ang makaboto subong nga aga. Also, Partner Marcian, hindi ko sigurado if you have or may have an answer to this or not, but nakahambal ka kagina nga may ara kita sang option 2, magabotar sila and they leave their vote. Is this aligned, legitimate, or even legal? Just so we could know may ara kita nga nagapalamati man nga daan subong. So, is it? Yeah. Actually, ang aton nga electoral board mismo, amo ang nagambal nga based niya sa COMELEC nga amo ning ilang nga option. Duha sila ka option, either mahulat or mabili na lang sa ilang balota, magpirma nga i-waive nilang ilang right to cast the vote, and ang electoral board amo ang makast sang boto. Actually partner, isa pa gid option gali iniya from the school, ini siya from the COMELEC. Ang option niya sang school is kuhaon lang ang SD card sa machine diri sa 234 kag isaylo sa lain nga BCM machine kag para dito naman siya ma-count. But hambal sa electoral board hindi na ya from the COMELEC nga option, inaya from the school. So hindi na nila ma-confirm, but ang from the electoral board mismo, amo lang ng ilang duha ka option nga ginatag. Either i-waive ang rights to cast the vote, and electoral board amo ang ma-cast ang ilang boto sa BCM machine, or ma-wait gid sila until nga magbalik kag makayo na ang mga BCM machine sa sining nga mga cluster precincts. That's good, that's good. It's good to hear. Kag paghalong man dira, madamoy nga salamat, Marcian Muico. We hope to hear more follow-up stories later, especially dira sa Handumanan, Dugay-Dugay. But subong, aton man abi-abihon kag kamusahon ang mga naga-comment sa aton subong live sa aton Facebook page diri sa Digicast Negros. May ara kita viewers watching not only here in Negros nor in the Philippines, but even international. Watching from Oman is Randy. Maayong aga sa imo, sir. May ara man kita nga nagalantaw live sa Isabela. Yari man diri si Christine May Marhen. Madamo nga salamat. Maayong aga. Good morning from Wesley Espartero. Good morning, good morning. Also, may ara man diri nga nagahambal. Let me just read it. Gel Guanzon, option 1, para makita ko gid ang receipt, kag sure gid ang counted para sa akon ang vote ko. That is actually a very good option, no. Manami gid nga kita mismo maka-verify. Laing ginayang feeling nga kita may resibo, kag kita may ara sang
Cutix, hindi man Cutix, but may ara kita sang aton nga ink that we have voted, we have casted our vote. Madamo pagid dugay-dugay sang aton mga balita kag mga updates nga igahatag sa inyo diri sa aton nga Facebook page kag sa FMR 91.1. Gani kamo kung may ara man photos and videos nga gusto niyo i-share, send it to us para kami man mismo makashare kung paano naton tanan ginaproteksyonan ang aton nga mga boto. Gani bantay lang kita. Ako si Danny Dingkong Lagumbay. Maayong aga kag saliwat. Ini ang Pinili Eye 2022, ang special election coverage of Digicast Negros. This is Pinili Eye 2022, the election special coverage of Digicast Negros. Brought to you by Grace Pharmacy, United Sugar Federation of the Philippines, and Terranova Computers.